Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Kay na pa lang sang aga, may mga nagapila na sagwa sa Paglaom Sports Complex ang venue para sa Lenny Kiko nga tandem nga Grand Rally. Inibisan pa hapon pa magabukas ang gate. Samtang ipanghinwala naman sa Valleycar Transit nga nag-untat biyahe ang ilang mga bus sa Northern Negros. Yaring report. Las 11 pa lang sa aga, nagapila kag nagasinggitan na ang mga supporters na Vice President Lenny Robredo kag Kiko Pangilinan sa gwa sa gate sa Paglaom Sports Complex. May mga pulis kag gwardya nga nagabantay sa mga entrance. Las 2 pa dapat magabukas ang gate. Ang ini nga mga iloy, aga pa nag-abot para makaplastar sang temprano para sa Grand Rally. Sige. Ang ini naman ng mga kabataan, las 10 pa lang ara na sagwa sa Paglaom para maka-avail man sa papromo sa isa ka milk tea cart nga may freebies sa mga K-pop nga stars. Sa kada cup sa milk tea, may litrato ni VP Lenny. Mga 10 a.m.? Nga ate paano pa? Ha? K-pop activities for Lenny. May K-pop activities for Lenny. Ara. Hindi na siya, Lin? Dito. Ato nga cross kinapilahan? Daw Mascara Festival ang vibe sa dalanon. May mga baral para sa road closure. May mga negosyo nga nagaida sa higad sang dalan. Ang ini nga fast food chain, puno sa mga nakapink nga mga customer, may nagapila pa sa gwa. May mga naganilakat nga mga pamatanon nga may bitbit nga mga placards. Nagahinugyaw sila kung magsugat anay sang iban pagid nga mga grupo. Ginsirad alas 8 pa lang sang aga ang Hernais kag Lacson Street sa palibot sa Paglaom. Kagabi pa lang, may naglapta na nga sugilanon nga mauntat biyahe ang Ceres Bus sa Northern Negros. Pero napagawa sang official statement ang kumpanya para ipaatag nga hindi sila maguntat biyahe. Sa North Terminal kaina, masako sa gihapon ang gwa kag sulod sa mga bus nga halin sa norte kag padulong sa norte. Las 7 pa lang sang aga, yara na sa San Carlos City sa Robredo kung saan ginabi-abi siya ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa Sagay City naman nga mini rally, ginupdan ang Vice Presidente, nanday Mayor Alfredo Marañon III, kag Cadiz City Mayor Bading Escalante. Kinabulubanta 20,000 ang kadamuon sa mga tawo sa Sagay. Naglibot man si Robredo sa Southern Negros antes nagpadulong sa Bacolod para sa Grand Rally. As of 4:30 p.m. sunod sa mga organizers, puno na ang sulod sa stadium pero padayon sa gihapon ang pag-abot sa mga supporters. Ang iban, magapabili na lamang sa gwa sa stadium kag dito na lang magalantaw sa mga widescreen.